Ang Panglao Island nga yara sa Bohol kilala nga destinasyon sa mga turista nga kilala sa malimpyo nga puti nga baybayon kag maayo nga mga diving spots. Ang Alona Beach ang pinakasikat nga lugar sa isla nagahatag sang masadya nga palibot nga may madamo nga mga resorts, restaurants kag bars. Ang isla kilala sa malino nga tubig, madamo nga mga isda kag coral reefs, gani ini ang paraiso para sa mga divers kag snorkelers. Ang Panglao Island isa man ka gateway sa iban nga atraksyon sa Bohol, pareho sang Chocolate Hills kag mga Tarsier Sanctuary. Ang Panglao Island or the Panglao Island nga yara sa Bohol, yara is there, so there in Bohol, kilala nga destinasyon, kilala means well-known, destination is destination, sang mga turista for the tourists, nga kilala sa malimpyo, well-known when we say malimpyo that's clean, puti nga baybayon is white beach, kag maayo nga mga diving spots, maayo is good, maayo nga mga diving spots, good diving spots. Ang Alona Beach ang pinakasikat nga lugar sa isla. When we say pinakasikat is the most famous, the most well-known. Lugar is a place and then isla is an island. Nagahatag sang masadya nga palibot. It offers a lively atmosphere with numerous resorts, restaurants and bars. Ang isla kilala sa malino nga tubig. The island is known for its calm waters. Madamo nga mga isda, madamo means many, and then isda is fish, many fish, and coral reefs, gani. Ini ang paraiso. Paraiso is paradise for the divers and the snorkelers. Ang Panglao Island is man ka gateway. It is also a gateway for other attractions. Iban is other attraction in Bohol like the Chocolate Hills and the Tarsier Sanctuary. Ang Panglao Island nga yara sa Bohol kilala nga destinasyon sa mga turista nga kilala sa malimpyo nga puti nga baybayon kag maayo nga mga diving spots. Ang Alona Beach ang pinakasikat nga lugar sa isla, nagahatag sang masadya nga palibot nga may madamo nga mga resorts, restaurants kag bars. Ang isla kilala sa malino nga tubig, madamo nga mga isda kag coral reefs, gani ini ang paraiso para sa mga divers kag snorkelers. Ang Panglao Island isa man ka gateway sa iban nga mga atraksyon sa Bohol, pareho sang Chocolate Hills kag mga Tarsier Sanctuary.